Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Yan ang Balita, Banat, Bulig. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. This time check is brought to you by Neurobion, helping through heroes with nursing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag city hall. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Sa umaga, tulog ka ba? Aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang kinagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radyo! Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Hanturawan Award 2018. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:29 at oras maayong udto sa mga kaaksyon-ta. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan sa Aksyon Balita Banat Bulig. Sa sining adlaw sang Biyernes mga kaaksyon, yari kita sa ika-28 ng petsa sa bulan sang Mayo tuig 2021 mga kaaksyon. No? Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan? And welcome diri sa inyo sining palatuntunan. Magapalayag kita sa sining odto sa aton sining pagpangalagad mga kaaksyon, no?
Inopdanay kita sa kinandan sa sining udto while ang mga kaaksyon naton nagapanyaga na. No? Ang iban sini timo na sa sining inoras. No? Kabayunta nga okslang ang aton sining pag sinalayo sa sining adlaw. Kaya daw hindi gid maarangka ang COVID-19, no? Ay, puwerte. Sige lang sa mga kaaksyon ta, nga nagpamati, dapat social distancing, naka-face shield and face mask, gid lamang kita, no? Amo nang tandaan, tagid mga kaaksyon, ang pila sa mga health protocol nga ginapatigayon, naton diri sa mga kabanuanan kag kasudaran diri sa probinsya sang Negros Occidental. Kamusta mga kaaksyon naton sa sining udto diri sa palibot sang syudad sang Bacolod sa mga kabarangayan kag kapurukan? Welcome na diri sa inyo sining palatuntunan karon dugay-dugay sa liadahon tang mga balita gikan sa aton sining mga Aksyon reporters. Kamusta nga ito sining mga kaaksyon niya sa mga kabanuanan kag kasudaran diri sa probinsya sang Negros Occidental? Puwerte man iyang natabo sa isa ka konsihalya sa syudad sang Bago nga kung sa din gindala sa isa ka lodging house sang sining duwa ka mga suspect. Tiyang problema kay ang kapulisan tay hindi man makakto kay mismo ang konsihal nagpanago man nano ini hold up me. Kung kaso siguro hatagan man sa talupangod sa aton sining nga mga kapulisan, pero kung taguon ta kag daw sa wala manang kita sang mihora wala gid pulos tanadya konsihal sa syudad sang Bago, no? Muning problema kay natabo ang insidente nakaligad nga do Miyerkules blato May 26 mga kaaksyon alin kuno sa isa ka coffee shop diri sa Dalan Lacson gindala ang biktima dira sa isa ka lodge tapos ginsulod kag hold up ini siya pero pitiksintas ginbayaan man isa sa mga suspect kuno to sa sulod sang lodging house ambot ko nakagwa siya pero nakagwa siya kay nakapauli na siya gani ang ambot ko may hold up gid man nga natabo ni basta nagkaladula ko nung kagamitan niya personal mo kagang kwarta ya sini nadula mga kaaksyon kay bangod sang duwa ka mga suspect nga nag-hold up kuno sa iya. Di paano makakto ang Bacolod City Police Office kung mag-amo siniman nga taguon tapanis sa sining mga sitwasyon ngini. Ang Police Station 2 ambot ko may record sa sining hold up case na nagluntad ra sa area nila sa Police Station 2 Di kung hindi ni matagan sang solusyon, di padayon nga magpadayon ini ang kaso sang pagpang-hold up diri sa aton mga kaaksyon. No? Mayo kung gamay-gamay lang ni nga kaso ng pitik lang gamay, okay lang na. Basta hindi lang ma-report. Pero kung hold upanay na, kagang biktima, konsihal pa, sus Mario ni Sigarapon. Paano lang itong ibang mga public officials siya? Kung magkasubong sining hindi mapalayag kag hindi maalarma, ang aton sining mga kapulisan, angot sining insidente, ay do hindi magkalaamo nga klase sang sitwasyon. Ining konsihal sa isa ka lugar, nangin mahipos siya, kag pati ang kapulisan sa natungdan, especially sa Station 2 sang BCPO, nangin mahipos man. Ay nanong nagkalatabo, hipsanay na lang ni. Kung may kaso, ihipsan talang gali ni. Wala lang problema. Di panong ultimo nga mga tao niya. Ay, do hindi tayo magka-insindihan sini magamo sini. Ato na ibaloon karon dugay-dugay mga kaaksyon diri sa pagpangalagad sa aksyon na BBB.
Sa mga kaaksyon sa banwa kag syudad diri sa probinsya sang Negros Occidental, sa mga kaaksyon sa oriental side, grabe man to nga pagsaka sang COVID-19 sa oriental side, no? Do hindi mo man mabangbang klase ka sakit ini, no? Ay, pwerte. Sa pagkadamo, kag sa mga kaaksyon sa bugos nga riyon size, kamusta kamo iya mga kaaksyon amon sa kanginan sa sining udto while nga nagatimo-timo kamo sa sining palanyagahon nato, no? Kaming bala sa pagdala sa mga balita sa sining udto diri sa inyo sining palatuntunan. Sa kinandan ako ang inyo sining kaaksyon sa kanginan aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Aksyon, balita, banat, bulig. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa pagpangalagad sa aksyon na BBB sa Kapitolyo Provincial? Manginkaw punta sa aksyon Eden Abuso. Governor Lacson kag 11 pa kay ban nga opisyal sang probinsya nagbato na sa ikaduha nga dose sang Sinovac vaccine. Kag tilawan tabi ko na nung progress report sa sining hold up ni kon hold up me diri sa syudad sang Bacolod, no? Ato ni baloon kay mismo si Aksyon Eden Abuso nagpadulong sa syudad sang Bago, pero daw nagpamalibad kuno tong konsyal kag ang alkalde sang syudad nga magpalayag sa sining kaso sang pag-hold up diri sa syudad sang Bacolod. Ina kuno hold up, pero ti sining nila basi hold up me. Aton hibaloon ang karon dugay-dugay samtang sa Bacolod City Government Center naman gabalita ni Aksyon Art Tayhopon. Konsyal Novero nagalaom nga wala sang magatuhaw pang kontrobersiya sa mga quarantine facility sang syudad kasunod sang reklamo nga nagluntad sa Sumag National High School. Samtang sa BCPO naman nga gabalita ni Aksyon Eric Magbanwa, ini may kangtalan sa pagkapatay sang Dividig Gracia Drug Group Leader nakabulig sa pagpanubo sang supply sang droga sa syudad sang Bacolod suno sa head sang City Disaster Drug Enforcement Unit. Samtang sa balita naman sa Nokpo, igabalita ni Aksyon na Brian Morden, ini may kangtanan sa NPA o New People's Army nga napatay sa enkwentro sa syudad sang Himamaylan na kilala na pang Army Luyag sining ang pamilya mismo ang magkilala kag magpamatod sa biktima. Samtang siyam ka persona nagkaladakpan sa bulang sa banwa sang Hinigaran. Kag tawong wanted sa kasong rape sa syudad sang Himamaylan ginserbihan sang warrant of arrest. Balita naman sa patrol, igabalita ni Aksyon Eden Abuso, PCG o kon Philippine Coast Guard Negros ginahulat ang panibagong resolusyon sang IETF angot sa travel moratorium. Philippine Coast Guard nagalaom nga jutay lang ang pasahero sa Hunyo 1. Samtang sa aton sini nagapanguna naman nga mga balita out of town diri sa pagpangalagad sang aksyon na BBB sa balita sa syudad sang Cadiz. Igabalita ni Aksyon Roger Gotib. Vaccination sa COVID-19 temporaryong nga nag-untat bangod ginahulat pa ang panibagong alokasyon sang bakuna halin sa gobyerno nasyonal. Kag balita naman sa banwasang Valladolid, balita ni Aksyon Percival Villamor, ini may kangtanan sa 49 anyos nga lalaki nga may warrant of arrest gindakop sang kapulisan sa banwasang Valladolid, kaso nga frustrated murder ginapangatubang sini.
Samtang sa balita nasyonal, igabalita man ni Aksyon na Dorel Cabato, 8 ka mga local pharma companies interesado nga maghimo sang COVID-19 vaccine. Kag edad 12 tubtob 15 anyos, posible malakip na sa bakuna. Kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga pungsod Pilipinas, bugos nga kalibutan, karon dugay-dugay kag sa bugos nga Rion 6 diri sa Bacolod kag Negros Occidental. Aksyon, balita, banat, bulig. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingo kag Handurawan Award 2018. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, mabatian sa dinig lamang madugay, mahina ang kalaban. Sige sa mga kaaksonta, ngayara na naka-share kag nag-like sa aton sining Facebook page sa Aksyon Radyo Bacolod sa Aksyon Balita Banat Bulig. Welcome na diri sa inyo sining palatuntunan. Tagan traig talopangod karon dugay-dugay. Plus ang mga kaaksyon tabaya www.aksyonradyobacolod.com.ph kag sa mga YouTubers naton by Aksyon Radyo Bacolod. Karon dugay-dugay diri sa pagpangalagad sa Aksyon BBB. Sige, daligid lang kaya rin ang resulta sa Small Town Lottery o Konistiel sa sining adlaw sang Biyernes, May 28, 2021 sa unang draw sang Small Town Lottery Draw. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Yari ang resulta sa unang draw sang STL sa sining adlaw sang Biyernes, May 28, 2021, 35 kag 18, 35 and 18. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos, sige manamyaw tanay sa mga kaaksonta nga nagapamati sa sining udto, no? Daligid lang, no? Kay manamyaw tanay para siguradong sigurado sa mga kaaksonta nga timo na sa sining udto. Ayos. Kay Ronnie Mananghaya dira sa Hopop, Saudi Arabia, mayong hapon gid sir, no? Ronnie Mananghaya dira sa Hopop, Saudi Arabia. Ay, puwerte. Sige. And sa iban pa naton nga mga kaaksyon, daligid lang kay nagatiyog-tiyog pa. Ay, puwerte nga tiyog, diba? Sige, daligid lang ha, para siguradong sigurado. Ayos. Okay. Ari na. Sakay Suset Alunan may lang pagpadiwal, no? Madam Suset Alunan and sakay Percy Ortiz Tiayon, no? Kaya Tia Kim Eriman may lang pagpamati Salazar Elemi. May lang pagpamati Salazar Elemi, no? Richel Bonilla, Walfredo Trias Duarez, and Edgar Pilayo, sa kay Madam Virginia San Antonio Olpenda, Nice Morales Fabol, may lang pagpamati. No? Niepes Jasmine, may lang pagpamati. Niepes A. Jasmine, sa kay Mimi Tantingko. Reggie Cabales, may lang pagpamati. Reggie Kaghuma Lumina, no? Dira sa area sang Barangay Tangob. Ayos kay Manjo Arniho, may lang pagpamati. Kagawad Imbong Jocampo, Carlos Gulaher, kay Lisa Mahirli, and Ronnie Mananghaya, no? Amifel Ormando, kay Nes Guanzon de Vinagracia, April Banaag, Mayla Dikito, kay Motoy Bibi, Francina Tali Bautista, sa kay Idmar Kilitar, Belen Salaw, kay Lindsay Bugna, Stephanie SML Reyes, and Jocelyn Libon Dispoho, kay
ano sa Haitaf MTLM ay pwede nga ngalan niya Philip Lorente may lang pagpamati no Malin Villacorta Jolios Villacorta may lang pag-monitor Melds Bostilio sa kay Rochelle Evangelista Aileen Sanggila no Aileen Sanggila Madamba Rodora Sioco, kay Rimar Hicano Halyasgo, Alex Montesa, Dante Bantulo, kay Kent Ayan Palabrica, kag Jaime Garcia Jr., kag Joabel Vargas Belio. May lang pag-monitor sa inyo. No? Una pa lang ninga hutong sa mga balitaan, kag mga talamyawan naton sa sininga udto. Karon dugay-dugaya, dugangan tani mga kaaksyon samtang nagapamati, kamo diri sa aton sini nga pagpangalagad. Pamati lang kamo dira mga kaaksyon, no? Kay dugay-dugay salyadahon ta ang mga balita gikan sa aton sini nga mga action reporters. Daligid lang matagtanay pila ka mga commercials, balik lang kita dugay-dugay. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sampedaya yung pamangkot na nagligad para pamaninga ning nawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyo kag Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na.
Aksyon Radyo Philippine Standard Time las 11:49 na nga tunuras 11:49 na mga kaaksyon diri sa pagpangalagad sang Aksyon BBB. Sa mga kaaksyon ta pwede ba lang maghubin ng may edad na Kagang balita ni Aksyon na Dorel Cabato ngay news ni mabatian sa News Center sa dili lamang madugay builog nga ginadulong nga balita ni Aksyon na Dorel Cabato gikan sa News Center. Ini may kangtanan sa walo ka mga local pharma companies, walo ka mga pharma companies na interesado kuno nga maghimo sang COVID-19 vaccines. Ambot kung kapasar ni edad 12 tubtub 15 anyos posible nga malakip na sa bakuna kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga pungsod Pilipinas, bugos nga kalibutan nila binadri sa Rion Sai sa Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Halin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radyo News Center Report. Aksyon Radyo News Center Report. Kadtuantang balita ni Aksyon na Dorel Cabato gikan sa News Center sa Aksyon na Radyo Bacolod. Aksyon Dors, mayong odto. Yes, Aksyon Rex, mayong odto. Kag sa aton man nga mga tagpalamati balita na gikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod. Naglabot sa walo tanan ang kadamuon sa mga lokal nga kompanya nga nagpahayag sang ila interes nga maghimo sang bakuna kontra COVID-19 diri man sa pungsod Pilipinas. Ginpahayag ni Department of Science and Technology o kon DOST Undersecretary for Research and Development Rowena Guevara, duwa sa mga kompanya ang agresibo sa ilaluyag nga makahimo sang nga bakuna. Una na nga na-mentionar ni Guevara nga mahimo sa pagtapos sang masunod iyang tuig. Duha sa walo ka kompanya ang natapos naman sa ilang COVID-19 vaccines pinagi sa ginatawag fill and finish vaccine manufacturing arrangements. Sunod dire ang anom kay iban pa nga kompanya, ang una naman nga nagpahayag sang ila interes matapos ang ila pagpakig-istorya man sa pribado nga sektor sadtong nakaligad iya nga tuig. Kaginpahayag man ni Guevara nga ang isa sa mga kompanya ang nagapartner na subong sa isa ka Chinese vaccine manufacturer, samtang isa pa ka kompanya ang may connection man sa isa ka Germany-based vaccine developer. Kag sa iban pagid nga balita nasyonal. Damo na sila interesado, Aksyon Dors, no? Yes, Action Rex. Mas mayo nga damo man, pero ti dapat qualitative lang. Yes, Inang correct. dapat bala maumpawan kagilayon, ang sa aton to ay pa to? Ang sa din. Ang aton to ang gina-develop. Na-develop pa lang to, ginatunan pa lang. Wala no? pa, Action Way Rex. pa. Hindi lang tayo mag-interest sa ila. Kaya ba sila inyo bakuna ang mahimot Ay, bakuna sa buhaya. Ay, lang. Muna. Ay, bakuna. Sige. Sa iba nga balita, National Action Rex, posible nga malakip man ang mga kabataan nga may edad 12 tubtub 15 anyos sa vaccine priority list matapos ginpahayag sa Department of Health o DOH kahapon man nga adlaw nga ila na sa karon ini nga ginatun-an. Ginpahayag ni DOH Vaccine Expert Panel Head Dr. Nina Gloriani nga ginadiskusyonan na sa National Immunization Technical Advisory Group
Ako nang ginatawag nga nitag kung paano sila makahimo sang rekomendasyon. Naibaloan nga nag-apply na ang Pfizer sa Food and Drug Administration o FDA sang amendment sa ila Emergency Use Authorization o EUA nga malakip ang mga bata may edad 12 tubtub 15 anyos nga mahimo matagan sang ila iya nga bakuna. Kag sa Domingo nga adlaw natala na magpagaman sa nga desisyon ang FDA. Sa karon ko ang isa ka bata nga nalakip sa nasambit nga age group ang may comorbidity ginatun-an kon mahimo sila malakip man sa A3 priority group. Kag sa update naman sa COVID-19 pandemic, ang cases sa bugos nga kalibutan nagdangat na sa 169,632,561. Ang nagkalamatay 3,525,113. Ang recoveries 151,337,721. Sa Pilipinas, pinaka-latest, nagdangat na kita sa 1,200,430 cases. Ang nagkalamatay 20,379. Kag ang recoveries 1,131,942. Sa Negros Occidental, cumulative report naman from March 27, 2020 to May 27, 2021, ang total cases naglambot na sa 14,632 matapos nga may 138 ang nadugang iya kahapon. Ang recoveries nagdangat naman sa 12,967 kag ang death toll 329. Out of 14,632, 1,336 ang aktibo nga kaso sa Negros Occidental. Kag sa Bacolod, ang cases 117 ang nadugang kahapon nga nagdala ini sa kabilugan nga 9,245. Ang recoveries 124 nga nagdala sa 7,855 total recoveries. Kag ang death toll 4 nadugang kahapon nga nagdala sa kabilugan nga 253. Out of 9,245 confirmed cases sa Bacolod, 1,135 subong ang aktibo iya nga kaso. Sa Western Visayas naman, ang kabugusan nga nadugang kahapon nga kaso, 628. Nagdala ini sa kabilugan nga 44,974. Ang recoveries, 179. Nadugang kahapon, nagdala sa kabilugan nga 37,450. Kag ang death toll, 14, nga nagdala sa kabilugan nga 1,101. Out of 44,974 confirmed cases, 6,407 naman ang aktibo nga kaso sa COVID-19 sa bugos nga Western Visayas. Balita nagikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod para sa Aksyon BBB. Aksyon Dorel Cabato. Una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Dorel Cabato. Balita gikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod. Ang balita ni Aksyon Dorel Cabato builog nga ginadulong sa kaalwan sang D3Aksyon Radio Philippine Standard Time las 11:59 ang aton oras. Katuan tanay balita ni Aksyon Eden Abuso hinghisayod ta sa patrol, no? Ini may kang tanan sa palayag sang Philippine Coast Guard diri sa Negros Occidental. Ginahulat ang panibag-ong resolusyon sang IETF.
angot sa travel moratorium sa PCJT nagalaom nga jutay lang ang pasero sa Hunyo 1 sa Martes na ning adlaw, no? Pero di ang aton sining mga kaaksyon ilabi na sa mga opisyal sang syudad sang Bacolod, wait and see sa gihapon ini sila, no? Kadto antang balita ni Aksyon Eden Abuso sa patrol. Aksyon Eden. Action na Rex ginahulat pa no sa aton sining Philippine Coast Guard ang mando kod palawigon bala o kung kakaso na gid ang travel moratorium padulong sa syudad sang syudad kag probinsya sang Iloilo vice versa diri man sa Negros Occidental kag Bacolod nga una gintalana nga tubtob na lang sa Mayo 31. Sinukay PCG Negros Commander Lodovico Librilla Jr. kung kakaso na ang moratorium sa Hunyo 1, wala man gid kuno Rex ginapaabot ang dumadamo gid bala ang pasahero bangod nga nakahibalo naman sila o kung mga pubuluyo nga may ginasunod nga health and safety protocol kag limitado man ang makasakay sa mga fast craft kag roro. Galing kay sa 31 last 12 ang tuwang gabi do malif naman tong patigayon to sa Iloilo? Yes, correct, Action Rex. Pero tiyan mo pa nang ginahulap-hulap kay wala man yun sila gambal nga may possibility nga ma-extend pero pinaka-ready lang man sila Action Rex kay kita mo man to gani nga ang record kahapon sang DOH Western Visayas damo gyapon ang ma-record nga cases sa syudad sang Iloilo, probinsya sang Iloilo, Action Rex. Hindi masyado to ya sila, dirigid sa Negros Occidental kag syudad sang Bacolod mo. Oo, gapa hindi sana. Iman ga try digit na Action Rex, no? Pero may araman to, kita ko to note sa DOH 6 do accumulative tong data. Silingon may mga pilaman ka adlaw nga naupod dito bala nga previous days nga mga record. Samo lang to kagapon nga adlaw na upod. Pero dugang Action Rex, umbisa sa tong Mayo 25, padayon niya pagbiyahe of course sa mga cargo vessels naton. Kag wala naman sang mga pasahero pa nga wala hindi bala na inform nga nagakadto pa sa port tiyambal niya mayo na sa bulig man sang social media sa aton sini nga mga Facebook account makaibalo sila sang update man sa pagbiyahe para hindi naman mabudlayan ang mga pasahero nga magpadulong pa dito sa Bredco Port. Gani man. Palayag Action Rex ni Librilla nga ginapatuman sa katapos ang Coast Guard kag sa mga personnel man sang Bredco kag Fast Craft. Ang mga health and safety protocol agad malikawan ang paglinat na nais sa sining COVID-19. Pamatinaton, si PCG Negros Commander Lodovico Librilla Jr. Wala naman mama, actually, ginamo naman doon yung sa aton advisory until 11:59 p.m. Yes ma'am, yes ma'am. Kung sino expected na ito naman, medyo tayo pa natin. Tapos siyempre, bago naman nasipa ko ng moratorium. Hindi rin masyado siguro ma'am. Balitalin sa patrol ang ka-action ni Aksyon Eden Abuso. Una sa balita ng Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ayos, salamat gid Aksyon Eden Abuso, balita gikan dra sa patrol, no? Aksyon no Radio, Philippine Standard Time, las 12:03 ang aton oras. Ang hilikoton tawagan to si Aksyon Oliver sa sining udto ariyo kay MVIC mga ka-aksyon mo. Para mahibaluan ta, ano bala ang MVIC, no? Ang MVIC isa ini ka Motor Vehicle Inspection Center, no? Katimbang ini sang LTO kag DOTR sa ilang tuyo nga mapatigayon ang Clean Air Act, road safety kag ang road worthiness. Ang MVIC Bacolod nagapatigayon sang emission testing nga with full 70 points plus nga check up mga kaaksyon, no? MVIC Bacolod Simatic Enterprises dira sa reclamation area, no?
MVIC, isa ka emission testing and motor vehicle inspection. Bisita lang kamo dra sa MVIC Bacolod, dra sa may reclamation area, no? Pwede man ka pagigangot sa 454-2422 kag 0915-063-4386 MVIC Bacolod. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ang masunod nga balita, Aksyon Art Tayhupon standby. Ini may kang tanan sa sining balita sa Bacolod City Government Center. Dali lang, no? Ang balita ni Aksyon Eden Abosong, inyo sining nabatian, wala gid lamang madugay. Buylog nga ginadulong sa inyo sa kal Kadto antang balita ni Aksyon Art Tayhupon sa Bacolod City Government Center ni may kang tanan sa palayag ni Konsihal Inoy Novero, nagalaom nga wala na sang magatuhaw pang kontrobersiya sa mga quarantine facilities ang syudad kasunod sa reklamo nga nagluntad sa Sumag National High School. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Art Tayhupon. Aksyon Art. Hapon, Aksyon Rex, personal gid nga nagpadulong dito sa quarantine facility sa Sumag National High School. Si Councilor Renisito Lobero, agod nga may istorya atong nag-complaint balad rin sa Aksyon Radio Bacolod nga nagaligar may ara sang nagalingling sa ilak mo nagagamit sila sang CR. Kag di mayara ito mga gin-aligar kag natudlon lang na suspetsuhan nga mong may kahimuan sa sining reklamo. Pero kahapon sa may Councilor Lobero na istorya niya itong in charge kag mismo Aksyon Rex magluwas siya sa tagreklamo ang ginareklamo. No, kaya actually ang complainant to dire na istorya kahapon ni Councilor Lobero hindi gid man siya direkta gali nakakita sang ginaligan nga pagmingling kundi ang roommate niya o ropod niya. Oo. Tingin po dyan na quarantine man da? Oo, na quarantine man. Amo to sila nga nagdalagan nga nagsugid nga may nakita. Kasi kalimot daw sa buho sa karton. Pagkatapos... Ang kalimot daw no, galili sa karton nga may buho? Ati, gulo kay awadag. Tingnan tayo ni Councilor Novero, sila nga kabudlay Aksyon Rex kay number 1, ipatawag to pati ng reklamo, hindi man nila maklaro kung bala amo gina mismo nga tao, maway bala sang mabakod nga proof, nga mayaragin man sang hindi linglinganay nga natabo, amo lang hambal niya, kag luwas sila ang nest dito nga na-assign man ginistorya niya, nga naghahambal man diba si suspicion lang no pag pang duha-duha lang siguro to basi dala lang to sang kadlok yan nga basi may nagapanglingling or nagatamud to samtang bolded to. Ayo. Kaya na bintana, taasak to lang bintana, gili mo. Ginailan mo dito tulungan kasi niya may mga balde, patong ginaligar tungtungan, kasi niya mga slide ka na, grumulog ka na, balik ka pa. Oo. Ang gini mo, gintakpan, nagid lang itong bintana, para wala nagid lang sa malinlingan, Aksyon Rex. Kaya sila niya po first time na natabo, nga may reklamo, katulad siya sa quarantine facility. So nagalaon siya nga hindi na ni masulit kay amo na nga pagkadangat patol siya sila reklamo sila nga personal gid patulungan to kay hindi kita luyag nga mga tao nga may mga problema nga daan bakit nga sa COVID-19 madugangan pa
bangod sa sining reklamo. Yari si Councilor Renisito Novero. Deny man sa suspect. Ang nurse in charge, nag-vouch man siyang maayo nga karakter sang suspect. Ginsulilanon man ang nagreklamo, although ang nagreklamo hindi gidya mo ang nagsiling ang nalinglingan, kundi daw roommate lang sa nalinglingan. Nagwa, suspicion man lang tanan-tanan, wala man competent proof. Tulutan ako man to ang CR, taas to sang bintana nga pwede malinglingan, hindi ito matindugan lang sa tao kung maglingling, kundi makuha agad siyang tungtungan. Ikabudlay kaya ang ginhambal nila kung nung tungtungan, balde nga may buho sa buli. Kung magtungtong ang tao na mabuslot. In short, wala man ta sa nila kuha nga competent proof sang allegation. But at least, kung nahimo gid man na, the fact na nag-investigate kita, will prevent it from being repeated. Pag kung wala magid na mahimo, it will also prevent the happening. Malang na at least ang maayo da siguro. Kung ginambal nila itong bilog bintana nga pwede malinglingan, kinpadabuna na lang padayon. Primero ni siya no, sa bilog nga Bacolod nga mga facilities. First allegation, but allegation only. There is no proof. So, we cannot make any positive conclusion. Pag yun, katuan tadayon parang hindi sila magsiling nga ginapabulag-bulagan ka ginapapunggol-munggulat tala. Amalang sunek saan palayag di At Councilor least Novero. ginaksyonan gila yun Palayag di aksyon na doon. Wala namin dito pwede nga pabayaan na. Gani. Turman da sunek sa gist mga bisan simple na nga reklamo tao pero kalain to na kung matuod nga may kapangilin hindi na lang. Hindi na yan sakto. Hindi normal ya. Mapatong ka, manglingling ka to. Ambot sa likod nga portion, ano to may mga balay? Wala makanti na da. Galing wala ang kalayo sa distansya sa pader. Hindi nang pang... Kung ikaw man na may positive ka, balo kung may positive na kairi. Gani? Kung pwede sila manisog, kalapit man. Kaya ang dito na to, hindi mismo gali sa facility ka obra, gaditi ang ginreklamo nila. Tigaling na ibang nasa pag-on na prueba, so next na proof ka, di pa rin sa nagreklamo, wala naman gani makita kung sino to ya, ang suspicion lang nila, nga di amo to posible kay ay siya, dito na tabuhan yung laki mo, di ka budlay sa ligas na Novero, no? Higit sa ebidensya. Importante na hindi na rin masulit, kag hindi naliwat, pag-inuon kung nakabukit man. Kung may nagpanglingling, di na pagliwatan, no ya? Okay, ano ito ang balak, so next mo ito suntukan itong mata mo. Masuntukan na sang kalimutaw mo daw, hindi na disgrasya pa na. Wala, talam lamang balik sa dyan normal, kikita mo, di sa mga kalingawan nga, pwede ka nagkakali sa kabutilya, pero sinulag, tao ka to, libre pa. Ay, pwede. Wala ka pa problema akon. Pero wait, may update man karon sa opisina ni Councilor Novero matapos na kahapon naglibot man siya sa mga nag-follow up sa next kig sa paging pandimuhis ni Blang nga nagakilanglan sa mga pulian o pudyang taga-Bacolod BHA, no? Nga naglibot kag naglantaw sa mga nagareklamo ni kung bala na lang mahimo para nga makumutar o mahtagan sila sa pulian kay ang problema subong 2,000 ang nagapangayo sa pagbulugsukan sa Balangay Norte ay 1,000 lang available sa city. Tamo na ang isa sa nakugid na problema. Ang kaaksyon nyo, aksyon at bayhupan na sa balita o sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ayos, salamat gid Aksyon Art Tayhopon balita gikan sa Bacolod City Government Center. Nagapakigbuylog kita gali sa kalisod nga nahiangkon man sang pamilya ni Francis Abada Torres nga nagtaliwan sa tong nakaligad nga Miyerkules. Pakaisa ni Sir Jomay Parroco, si Francis Abada Torres, no? Ang iya sining bangkay ara dira sa Rolling Hills Chapel, no? Rolling Hills Chapel diri sa syudad sang Bacolod. Namiyang dirang bangkay ni Francis Abada Torres kagang Ricky Mas patigayunon ni las 9 buwas, no? Sabado
Patigayon nun nini buwas las 9 Sabado sa Rolling Hills Memorial Chapel. Ayos ang nagpaybalo sini si Sir Jumay Paroco. Sang parte sa pagdulong sa katapusan nga palawayanan ni Francis Abada Torres ang iya sining pakaisan. Sige, daligid lang aksyon na Brian Morden Sanbayan ay kayari si Senator Alan Peter Cayetano upod ang DZRH Manila, no? Former Senator kagkaron Congressman representing sa Taguig Pateros First District, no? Si Alan Peter Cayetano. Kaupod ta ang DZRH upod kay former Senator kagkaron Congressman Alan Peter Cayetano. Sherwin Alparo, si dating House Speaker Alan Peter Cayetano. Sherwin? Angelo, magandang umaga. Nasa linya natin ngayon ang isang Kristiyanong leader, abogado at mambabatas na pinagkakatiwalaan ng mga Pilipino dahil sa kanyang integridad at sipag sa trabaho. Sa ilalim ng kanyang liderato bilang speaker, naipasa ang Bayanihan 1 at Bayanihan 2 na nagbigay ng tulong sa mga naapektuhang sektor at nagpalakas ng ating laban kontra sa COVID-19. Ngayon naman ay sinusulong ng ating kaibigan na mabigyan ng 10,000 ayuda ang bawat pamilyang Pilipino para makabangon sa gitna ng pandemya. Ang tinutukoy po natin, wala pong iba kundi ang Speaker of the House, Alan Peter Cayetano. Magandang umaga po, Speaker. Magandang umaga sa iyo, Sherwin, at kay Angelo, at sa lahat ng ating kababayan, pati sa mga OFWs natin around the world. Magandang araw. Alam ko nanonood din po kayo. Nako, Speaker, makikibalita po kami tungkol sa mainit na debate sa Kongreso tungkol po sa ayuda. Kilala po namin kayong partner ng administrasyon sa mabilis na pagpasa ng Bayanihan 1 at Bayanihan 2. Isa din po kayo sa mga mambabatas na puspusan ang trabaho sa loob at labas ng Kongreso, lalo na ngayong panahon ng pandemya. Ano na po, sir, ang update dun sa 10K Ayuda Bill at sa Bayanihan 3 Bill? Well, tama po yung nasa Biblia na kung anong ating itatanim, yan ang ating aanihin. And right now, Congress cannot fail the people. Ang good news ay napasa na yung Bayanihan 3 at marami itong may tutulong sa bayan. Ang bad news po ay ginawa nga nilang 1K per person and then standby fund pa yung part 2, no? So 200 billion, yun ang good news, pero yung 100 billion ay parang standby fund. Another good news is hindi pa naman tapos yung laban dahil pupunta pa to sa Senado and hopefully at ngayon kumakatok po ako sa pinto at puso ng ating mga senador na pag-aralan yung dalawang proposal. At siguro, Sherwin at Angelo, masasabi ko ganito ilan beses po bang humihingi ng tulong ang gobyerno sa mamamayan na tulungan ang gobyerno? Hindi ba ito naman ang time na makinig naman tayo sa tao na kailangan na talaga nila ng ayuda at ng tulong? And we are willing to submit so much documents, videos, testimonies kung saan yung GISMIL ay nagamit sa magandang negosyo like sa sari-sari store, sa kalenderya, at lumaki ang kita nila. So, kumbaga, Sherwin, they need a boost di ba? We need extraordinary solution to extraordinary problems ngayon, no? So, itutuloy po natin ang laban. Ngayon sa Senado ay tinetake up din po yung pong department para sa ating OFWs at immigrant workers. So, napakaraming mahalagang bills ang tinetake up. Unfortunately, last 3 to 4 session days. Pero kung gagawin lang na urgent yung Bayanihan 3, lalo po yung 10K, ang House of Representatives. At alam namin na, Speaker, iba't ibang sektor po ang sumusuporta sa inyong panukala na 10K ayuda. Ngunit marami ang nababahala kung may pag-asa po nga ba itong makalusot bago mag-adjourn ng Kongreso sa June 4. Bayanihan Project of Congressman at sa inyong mga kasamahan, ito po yata yung mukhang nasa bingid ng alanganin. Ano pong mangyayari after June 4? Well, meron pong Bayanihan 3 version sa Senado. Marami din po. Isa sa pinakamaaga dyan, si Senator Recto, na maganda din yung version niya. So kung sa may pag-asang mapasa. Pero malabo na by June 4, unless nga i-certify na urgent at katulad ng Bayanihan 1 na walang tulugan. But again, I reiterate, let's not fail our people. That's why minabuti ng grupo na wag nang pahabain ang debate sa House at maipasa na in the present version
para nga magkaroon tayo ng oras at ang Senado mas may oras. Because we could have argued and argued at umabot hanggang Monday o Tuesday next week yung debate. Pwede namin pinadivide yung House para malaman sino may gusto talaga ng 10K at 1K. Pero ayaw na namin maipit yung ibang mga kongresista sa House Leadership version at sa version namin. Pagkus, gusto namin magkaroon ng kinig sila sa tao and of course sa BICAM to, no? So siguro mensahe lang sa ating gobyerno dahil nga nakatutok naman ang ating Pangulo. Every Monday meron naman po siyang address sa ating bansa. Every day po si Secretary Harry, IATF po, puspusan ng pagmi-meeting. Pag-aralan ng mabuti yung economic side at yung pong I think 200 billion. Kung titignan mo, Sherwin, sa ordinaryong panahon, nakakapag-alat tayo ng 100 billion para sa 4Ps. Ito yung sa pinakamahihirap natin mga kababayan. Sa extraordinaryong panahon, hindi ba tayo makakaalat ng 150 to 200 billion para sa pinaka-nangangailangan aside from the 4Ps? Yung 4Ps kasi tuloy-tuloy naman yon. But marami pang iba na dating may trabaho, na dating may kinikita, na dating sapat kita ang may kailangan ng tulong ngayon. At alam namin kahit na ganyan po ang nangyayari sa Kongreso para dito sa 10K Ayuda Bill, mukhang kayo po masigasig naman, lalo na inyong grupo sa pag-ikot sa iba't ibang lugar para magbigay ng tulong sa mga nangangailangan. Mula po sa Laguna, dadalhin nyo daw po sa Bulacan yung proyektong 10,000 pag-asa at mamamahagi daw kayo sa mga 500 Bulakenyo na makikinabang dito po sa 10,000 binibigay na paunang tulong na kagaya po ng 10K Ayuda Bill. Siguro, Sherwin, ang malaking lesson sa atin during this time, yung God's economy o kung paano ang pananaw ng Diyos laban sa tao. Alam mo, walang ekonomista nagsasabi sa amin na mamigay ng 10K or ituloy itong programa na to. Maraming magsasabing hati-hatiin nyo na lang to 1K or whatever para mas maraming matulungan. Pero alam mo, sa pagtutulong natin po, at syempre po, ginagamit din ng Panginoon yung media, ang inyong himpilan at programa, marami pong kumokontak na nangangailangan at marami ding gustong tumulong. So tuloy-tuloy po ang dating ng resources, kaya natutuloy natin yung programa. So mamaya po, 1 o'clock today, Friday, 500 beneficiaries po ang bibigyan po natin ng 10K sa buong lalawigan ng Bulacan. Bukod pa to sa promo, dun po sa mga manunood sa Facebook Live natin, ay meron din tayong programa para sa kanila. And hopefully po, kung mas maraming nangangailangan at mas marami pong tutulong, of course, we're praying, wala nang mangailangan para wala na tayong problema, no? Pero we're praying na marami pong tumulong at pwede nyo itong gawin directly sa mga beneficiaries or pwede nyo gamitin ang mga membro ng Balik sa Tamang Serbisyo o BTS sa Kongreso. At doon sa mga nais naman na magbahagi, yan, kayo maaari ding maabot, Speaker, kung paano makakatulong pa yung ibang mga kababayan natin na may kaya na nais magpaabot din ng tulong doon sa mga mas nangangailangan. Paano po ba sila maaari makapag-communicate sa inyo? Well, dun sa opisina ng BTS sa Kongreso, no? Of course, sa akin, kay Alan Peter Cayetano, pati sa Facebook natin, kay Congressman Jonathan Alvarado, Congressman Mike Defensor, kay Congressman El Rey de la Fuerte, Congressman Dan Fernandez, Congressman Rani Abu, kay Congresswoman Lani Cayetano, of course, and kay Congresswoman Lucy Torres, at marami pang iba, no? Pwede rin kayo mag-post o mag-message sa amin sa Facebook. Siguro gagawa kami ng mas magandang mekanismo, no? Para ma-match din natin, para makilala nyo rin kung gusto nyo yung tinutulungan nyo. Having said that, inaayos din natin ang mekanismo kasi nga sa ngayon, we approach local leaders, whether they're community leaders, business leaders, youth leaders, or political leaders sa kanilang lugar, religious leaders, para humanap ng beneficiaries, para may screening process tayo at may team kami. Pero simula at yesterday, Thursday, at saka today, Friday, ay through Facebook, yung tingin nilang qualified sila, ilagay. Yun lang po ay pinapaalala namin sa lahat ay sa ngayon po, hindi pa kakayanin bigyan lahat kasi abutin ng 200 billion pesos yan, no? But tayo po ay may faith at may pananampalataya sa Diyos na ituloy-tuloy natin to at dadating yung resources na kailangan natin. So siguro, Sherwin, ang heartwarming talaga yung success stories. Pag nakita mo yung testimony nila na parang kumikita lang sila ng 50 pesos, 200 pesos a day, naging 600 pesos a day. Yung dati walang laman na yung sari-sari store nila, ngayon meron.
tricycle driver na naghanap ng iba pang sideline kasi nga hindi makabiyahe araw-araw or hindi na ganun kalaki kita. Sobrang heartwarming po yung stories na yan. And then lastly, Sherwin, no? Kahit anong tulong, hindi naman kailangan 10K. So kung 10 kayo na tig 1,000 o 100 kayo na tig 100, mabubuo din natin yan, no? And ganun din, halimbawa, umorder kayo sa labas, tulong sa restaurant yan, dineliver ng Grab, bigyan nyo ng konting tip, malaking bagay yan na kumita na mas malaki yung driver ng Grab or ng tok-tok or kung ano man mga services dyan, no? So we can really spend our time praying and helping each other during this time of calamity and pandemic. Nako, hari nawa po at magkatotoo na at maisabatas na nga itong 10,000 ayuda para sa ating mga kababayan. Maraming salamat, Speaker Alan Peter Cayetano. Hindi natin bibitawan yan. God bless you at salamat po sa DZRH sa pagbabantay niyo po sa ating gobyerno at tulong sa ating lipunan. God bless po. Si House Speaker Alan Peter Cayetano, RH number 6, Sherwin Balita. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid DZRH sa interview sa kay Alan Peter Cayetano. Daligin ang mga kaaksyon kay matagtanay pila ka mga commercials, may isa lang ko. Balikan ko lang dayon ang balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office pagkatapos lamang sini. Tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 12:27 ang aton oras. Kadtuantang balita ni Aksyon Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ini may kang tanan sa NPA nga patay sa inkwentro sa syudad sang Himamaylan. Nakilala na apang army luyag sining ang pamilya unahon gid kag ang makapamatuod nga ila gid himata ini, no? Kag siyam ka mga persona nagkaladakpan sa bulang sa Hinigaran kag tawo nga wanted sa kasong rape sa syudad sang Himamaylan ginserbiyan sang warrant of arrest. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Brian Morden. Aksyon Brian. Nakilala na ining isa ka miyembro sa The People's Army nga napatay dito sa inkwentro sa Barangay Buenavista, siyudad sang Himamaylan, Martes sang hapon. Sunod diri sa 3rd Infantry Division spokesman nga mo si Army Major Sinon Pansito ang nasambit na persona big sa ilang sila pagpangusisa ginkilala sa kay Jose Incancion alias Korikoy o kon Junjunman. Ini taga Negros Occidental pero nagpamalibad rin si Pansito nga hatagya sa nga address. Bangod nga ginkatuan pa sa Philippine Army ang sining nga pamilya agod pahibaloon kag sila mismo amo gidya ang magpamatuod nga ila ini pamilya. Sa sinimatunon ang nasambit nga bangkay nagapabilin ini sa Purinarya dira sa syudad sa Himamaylan. Madamdaman nga nung nasambit iya nga biktima, isa lang sa 5 to 7 ka mga persona ang ginaligar nga miyembro sa People's Army nga na-inkontro sa kapulisan sa area o kung I mean sa Philippine Army sa tinarikdan gid lamang nga adlaw. Sa pamilya sir, baka nakikinig kayo sir ko. Sa akin lang well, siguro naman nakaabot na sa inyo yung mga paunang punta ng mga informasyon na galing sa Philippine Army. Mas maigi siguro na puntahan natin kung siya pa talaga para naman we tapos na po ang laban against this person. So kay actually pwede ko lang masabi itong kay Junjun o kay Korikoy na alias sana he deserve also na makapahinga ng maganda. That's what we wanted. Well, we have conflict, but at the end of the day, we're still all Filipinos. So, sana ma-address natin ito
for him to be afforded with the decent and yung decent na for yun na deserve din naman niya siguro. Ang palayag ni Pansito Angot Sini. So nagpanawagan mo siya sa pamilya sa Yasini na muno ng ngalan na pwede gid makapadulong sa perinarya kag lantawon ang nasambitya nga bangkay. Samtang sa ibang balita, may araya sang siyam tanan ka mga persona ang tigayon nga nadakpan sang kapulisan dira sa banwa sang Ibi o Hinigaran. Ngayon sila ang nagapatigayon iya sang bulang tinalikdan gid lamang adlaw. Ang ining siyam gin kilala sa mga ngalan nga Sanday John Wayne Nibril, 40 anyos, taga Barangay Anahaw. Si Lensley Nibril, 25 anyos, taga Anahaw man. Raymond Nibril, bisa may kapamilyahan, taga Anahaw. Regino Nibril, 22, taga Anahaw. Giwald Pagunsan, 36 anyos, taga Barangay Bagaas. Si Bobby Aguilo, 49 anyos, taga Hinigaran, taga Bagaas. Hernani Javier, 45, taga Barangay Cambaoga, Hinigaran. Jason Sali, 23 anyos, taga Barangay Cambaog, Hinigaran. Vincent Infante, 35 anyos, taga Barangay Cambaoga, Hinigaran. Ini sila ang natikma pagiya sa pag-raid sa kapulisan kag Plainview. Ini sila nagpatigayon sang bulang o konlusok dira sa nasambit nga lugar sang Barangay Bagaas. Kag nakuha sa ila sa poder ang mga tatlo ka manok nga buhi. Kag isa man diri ka o 1,300 pesos nga bet money nila. Kag duha ka bulang. Ang nasambit nga mga persona karon yara na hunong na sa Hinigaran PNP para sa proper disposition. Pakaronan ko sa po ng kaso rate nga pagkadakop sining isa ka wanted person sa Himamaylan kag Sugman so pinanta karon sa gabi. Balita sa Dokto, Aksyon Brian Moro nag-report una sa balita ng Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you. Salamat gid Aksyon Brian Morden, balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Sa mga kaaksyon ta may tisi anay, no? Kulang ba lang imo sining alawas ang vitamin. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyong. Istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig. Istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the bayanihan to heal as one. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas. Ari pa kitang isa ho. Nas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapakatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod
Wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Ayos sa mga kaaksonta, manamyaw tanay, kay Teresita Orita Kahuraw, may lang pagpamati, Teresita Orita Kahuraw, no? Thank you, Gida. And Rosalina Arellano Espadero, salamat good noon. Kay Eric Herrera, may lang pagpamati, Eric Herrera, no? Lia Younger Esquivel, may lang pagpamati, salamat gid, no? Rochelle Fulgencio Susana, ga-monitor man sa sining mga tinuan. Rochelle Fulgencio Susana. Rinan Lindayaw, may lang pagpamati, thank you so much gid, ga-monitor from Quezon City, si Rinan Lindayaw, no? Barrio Garay, may lang pagpamati, Robert Troma, mayo lang pag-monitor, and Neil Brian Baloes, may lang pagpamati sa pamilya Diases, pamilya Baloes, pamilya Gomez dara sa Agisan Himamaylan. Kag mayong udto lang sa pamilya Gomez kag pamilya Kalaluan dira sa Hacienda Hispania Isabela. Okay, sige. And sa kay Alex Montesa, Sir Alex, may lang pagpamati. Liog lang ko greet sa kay Vanessa Mayo, Mrs. Alvarez sang Barangay Tangob, Ma'am Sister Jinky Dagdaon, kag sa pamilya Dagdaon, April sang Pandanon DSB. Apil, Apil. Sige, pamilya Apil, no? Sa DSB, Pandanon. Salamat gid alin sa kay Alex Montesa. Eric Claus, kag kay Nanay Isabel Dra sa Kingtown Victorias, may lang pagpamati. Corey Bidaha, watching from 6. Ket Baladhay. Wala sound. Okay, na yan. Kay Ket Baladhay, na? Lilia Taton, may lang pagpamati sa Gardenville sa Barangay Tangob. Lilia Taton, no? And Leonila Tarosan sa Pro Corner, Gatoslao, San Sebastian, sining syudad sa Bacolod. Salamat gid Leonila Tarosan, no? Tomas Brunyola, may lang pag-monitor sa sa iyang tiyo si Roberto Magdadaro sa Mansilingan. Salamat gid Tomas Brunyola kay Sir Roberto Magdadaro, no? And sa kay Madam Elizabeth Malakagamala, may lang pagpamati. Thank you so much gid Madam Elizabeth Malakagamala. Kay Joseph Nabalitan Kasag sa Sitio Paho, Barangay Kabagnaan, La Castillana, may lang pag-monitor. Kay Melchorita Ferrer, may lang pagpamati Melchoreta. Sa kay GR Mondeya Patricio,
mayong udto gid sa barangay Yubo sa mga maninoy kuda nga mga kagawad kay Ibok Erwin RV kag kay Kapa Bino Demirin Charlie Mundihar sa ugangan kuda sa parkingan Papa Samuel Anyos mailang da nga pagpanyaga. Ayos salin sa kay JR Mondeya Patricio kay Toto Andrew Juanites mailang nga pagpamati. Then kay John Vicente, may lang pag-monitor dra sa pamilya sa Himamaylan, no? Barangay Carabalan, Pamilya Vicente, from John Vicente sang Barangay Hagnaya, Hamindan, Capiz, no? Kay John Vicente. Kay Mids Bostilio, watching from Paris, France. Kay Mids Bostilio. And Andres Alpuerto, may lang pagpamati dira sa Bago, no? Andres Alpuerto. Jocelyn Calaman, may lang pag-monitor. Maria Fe Morales Silairo, may lang pag-monitor dira sa Isabela sa pamilya Morales. Atiya Kim Eriman, dira sa Murcia, may lang pagpamati atiya kay Ket Baladhay from La Castellana. John Biatin Sibalios, may lang pagpanyaga John Biatin Sibalios, no? Ayos. Gemma Makilan, may lang pagpamati. Thank you so much, Gemma. And Joseph Martinez Guardario, may lang pag-monitor man, no? Kag may yung udto lang sa pamilya Guardario, kag Martinez. Nieves, Nieves Conado, tamyaw ko da sa kunugangan kay Nisa nga maayo lang pagpamati. Kay Nieves Conado, no? And sa kay kagawad din Bongjo Campo, may lang pagpamati per si Ortiz Tuayon, Tiayon, ara na siya, no? And Nes Guanzon de Vinagracia, may lang pagpamati sa pamilya Guanzon, kag family de Vinagracia, no? Alin sa kay Nes Guanzon de Vinagracia, kay Mutoy Bibi, may lang pagpamati dra sa Sunshine Valley, barangay Estefania, panadangin mo, sir, no? Motoy Bibi. Thank you so much, sir. Kay Nice Morales Pabol, may lang pagpamati sa family Fabol kag Morales. Madam Virginia San Antonio Penda, araman siya. Salamat, gid, madama. Thank you so much, gid. Madam Virginia San Antonio Penda. Hernan Nidoya, good morning, Aksyon Rex. Kag always kami ni wife ga monitor sa imo programa. Idol gid kita. God bless sa imo. From Victoria City. St. Martin Subdivision. Sige. Salamat gid Hernan Nidoya. Sa imo sining nga pagpamati sa St. Martin Subdivision sa Victoria City. Thank you gid Nan, na. Ayos, sa ilota di sa dalom nga portion, no? Way na tong iban to. Nagklakakas na kay Mary Grace Ignacio, may lang nga pagpamati sa Hong Kong, no? Mary Grace Ignacio dira sa Hong Kong. Kay Rolin John Recablanca, watching live from Iloilo. Okay, salamat gida. Thank you so much, Rolin John Recablanca. Kay Hilda Alfaraz, Highway Hollow Blocks. May lang nga pagpamati dira sa Highway Hollow Blocks. Highway Blocks. Dining Highway Blocks man. Hilda Alfaraz. And sa kay Rosalio de los Reyes, watching live from Kilantang Roldan Niel Hoxon sang Binalbagan. Gintelegrama man ni Rosalio. Sige, thank you so much, Gida. Salamat, Gid. Ayos. Teresita Kahuraw. Okay. Panyaga na. Sige, ayos. Thank you, Gid. Dali gid lang nga. Standby mga kaaksyon. Manumbalik kita sa diri gidamang madugay. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig,
Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sampedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan huraton naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tuwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sansan anong kahintangan. Responsable at pagbalita, pagdahil na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Maayong hapon naman sa ating mga palanggagamangitan palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton.
sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga pangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Karon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Canto, kinakilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Pabalik na diri sa aton sining pagpangalagad CantongNo Radio Philippine Standard Time las 12:51 na ang aton oras 12:51 na. Sa kay Sir Alex Montesa, wala pa biyahe, sir. Wala pa biyahe ang aton sining sakayan pandagat, no? Hasta pa sa 31 mga kaaksyon. Kung mabala na, magkatabok ka siguro. Depende pa na by June 1 kung balik sa biyahe mga kaaksyon. Sige, kay Pilton Liporad sa Pasay City, may lang pagpamati. Kantuan tanang balita ni Aksyon Eden Abuso sa Kapitolyo Provincial. Ini may kang tanan sa ikaduhang dos na ho. Sa kay Goblakson kag 11 pa kay Ban nga opisyal sang probinsya. Karon nga agagin bato na ang second dose sang Sinovac vaccine. Kag matilaw ta to abi update sa syudad sang Bago to ano na to. Yaring kaundan sang report ni Aksyon Eden Abuso. Sa patrol, Aksyon Eden. Aksyon Rex, nagbato na sa ikaduhang dose sang Sinovac vaccine si Negros Occidental Governor Eugenio Lacson kag 11 ka iban pa ka mga opisyal sa probinsya. Nga una nagpabakuna sa tuong Abril 30 sa Teresita Alandoni Provincial Hospital. Sino kay Dr. Ernel Tumimbang, Provincial Health Officer, matapos ang 28 ka adlaw bakunahan sa second dose si Lacson, kaupod man Sanday Mayors Manuel Escalante, Pedro Zaico, John Reyta Buhara, Mayor Nicolas Yulo, kag Mayor Romayla Manglimutan. Mabaton man sa second dose ang vaccine Sanday Board Member 6 Tuguanzon, Victor Avellana, Manuel Frederico, Samson Mirhan, Araceli Samosa, kag si Provincial Veterinarian Dr. Renante Decena. Dugang pa nitong nimbang, wala man sa mga adverse effects nga nabatsaga na mga nabakunahan. Rason nga ginainganyo sini ang mga nalakip sa priority list nga hindi magpangduha-duha sa pagpabakuna. Sa karon yara sa gihapon sa A2 kag A3 priority list ng bakunahan sa probinsya nga naglambot na sa kapin 49,000. Ginpanumdo naman ni Tumimbang ang mga local government units nga ipadayon ng information kag education campaign angot sa bakuna sa ilaman sini nga mga pumuluyo. Pamatinaton si Dr. Ernel Tumimbang.
Yes, atop sila sa 28 to 32 days. Wala. So, wain man sila nga siling may mortality ta. May mga minor lang. Tabo na yan sa bakuna. May mga minor effects lang siya. Hindi man siya mag-create sang hospital, no? Or ma-hospital ka, why? So, sa tagalaw na. Yun lang maximum out by this time siguro natapos na gitman sa mga LGUs ang ilang na second dose. Ang una to wala nga mga batch of vaccine na kabot. Then, nakahatang naman sila sa mga first dose na most especially ang atong late nga nagalabot ng mga AstraZeneca. Kabayan na Aksyon Rex ang pagpahayag man ni Dr. Ernel Tumimbang sa Aksyon Rex nagpadulong kita sa syudad ng Bago Kaina para sa sining alleged na hold up kung tani nga natabo sa isa ka konsehal sa nga taga syudad ng Bago diri man sa syudad ng Bacolod pero wala pa nalambot Aksyon Rex no kagati mismo si Mayor Yulo nagpamalibad nga magpa-interview Aksyon Rex para man nga hindi wala kita kabalak Aksyon Rex kay man mo kinamatarong man sa konsehal nga magpalayag siya nagamba siya nga hindi lang pero crime ni ga suffer ang Bacolod kung magkasubong sini nga ti kun mahuldapan kada mo ya okay lang ya. Pero amo to Aksyon Rex ang hambalang ni Mayor Yulo sa akon nga nagpangabay si ang ining konsehal na hindi lang danay kuno Aksyon Rex magpa-interview pero nagka-record sa pulis? Wala to Aksyon Rex na una nga na-record ang mga taga basi masiling ang tao nga hold up me ini konsehal pa naman sang syudad sang Bago basi hold up me. Wala kita kabalo siya Rex kung anong investigasyon man sa sinikapulisan kinakita na kami ni CD Kaina wala pa man siya gani sang ideya Kaina Aksyon Rex. With regards to that subong man si Major Sherlock Gabana bala. Ang sa area sang station to si Opalia. Sino na dang sa station to? Si Sir Pindon. Pindon nano yung ambal ni Pindon sini? Wala ko siya Aksyon Rex na pakigangutan pero I don't know lang sa kay Aksyon Eric Magbanwa. Kay kung kasubong si dito dampa ni sa mga pulis tabla kung matuod ning aligasyon sang biktima ni. Puti may nabunggo man tong slakyan to na to. Oo, dito to Aksyon Rex actually to na lang dito sa may Baylang danay hindi na paglawaga. Hindi lang paglawaga. Sa isa lang ka-court Isa lang ka-court. Oo, tinagatuman kita to. Tigin confirman nga mayo 26 sang hapon atugin man to sulod man gito ang amotong salakyan sang nasambit nga konsehal. Galing salakyan lang yung nakita nila. Kita nilang nagbunggo pa gito sa part sang sining hulot klasihan. Oo, hulot klasihan to na, makatumaton na. Sa hulot sang isa ka korta. Kay after to Aksyon Rex, pagpalagyo to sa... ang salakyan sang konse, alam mo itong gindala? Mo itong gindala sang inaligar. Tapos, ang isa ka ang konsehal ni, nabilin niya sa sulod. Nabilin sa sulod nga wala na sang wallet, wala na sang tanan. Abi kung wala sa largo, wala tanan, no? Wala panapton. Wala man hambal Aksyon Rex. Iyara man niya. Pero, ang salakyan, iya to salakyan. Iya to salakyan. Gindala sang duwa ka suspect, amo tong nakabunggo pa, nakasagaid siguro to sa kwarto to. Oo. Nga magsulod ka na da, may kwarto na da? Pagsulod na to gina, damo man to gate. May gate? Ano na da GM mo? Ano na dang Imperial Court nga ginatawag nila? Yasan GM, dusukit na mo, joke. Hindi, joke lang na Joke lang. Wala ni Michelle ba Gani man. Nakabunggo. Amo tong gina-repair nila kay na. Nagbunggo kay kadali-dali Uruguay. Di na natong salakyan? Ha? Di na natong salakyan sang konsehal? Ato to sa mga suspitsado gindala man to nila, gali? Gindala nila kasi wala sila salakyan
yan puli. Ipagpakadto to. Amo na Puli lang nagkadako yung sang sakyan mo. balita na ginatago panagag daw wala payagan ng konsehal magpalayag sang senaryo. Ate, puro lang may aligar-aligar ni nga. Gani? Hindi wala man kita sa istoryahon. Ginaligar ni konsehal kag ni mayor man mismo. Ay ano man nga mayor ni nga. Abi, imbestigahagi ng konsehal. Ano ng konsehal? May pamilya na? No, wala kita ka balog ita sunrex ang background. Yes, Abi, sige lang. i-check ang background si Aksyon Eden na gid na. Oo, Kung ano na parang siya, di- kung lalaki, Ha? kung lalaki, Oo, lalaki na siya. Kay lalaki man ang ngalan niya nimo. O gani, laki man mo. Oh. Ti Dalawa na. ang duwa to ka mga lalaki diin naghalin. Wala ka balo kung din talaga halin pero do halin sila sa isa ka kapihan Oo. dito. Halin sila kagindala dito sa may court. Oo. Upod sila kape. Wala na balaan eh kung upod to sila kape. Upod Hindi sila. wala ba tayo story. Eh, Amo na ginatawag. Amo na ginatawag Aksyon Eden nga kung kaysa hold up me mo basta magpanago ng biktima na hold up me. Kay balo ka sang hold up me? Hold up me eh. Oo, hold up me blagin. Hold up mo ako. Kuno, kag naglakat. Ang problemang salakyan sang konsehal. Kundi subong. Di na to ihan. Tingin ano man na to guro. Action direct na nakigamot naman sila sa iban nga law enforcement unit like sa HPD. Kag hindi ayan kilala ni konsehal to? Amo nang wala ta nabalaan. Ha? Wala ta man nabalaan yapon. Puro lang pa ni wala pa kabalon eh. Tigay ito man na ang katapos ang media kagang kapulisan sa BCPO, ambot mo ng kapulisan sa BCPO, ang kabaahi balosin eh. Wala gid actually ka muang-muang ang publiko nga may natabo gali sa tong March 26. Ano oras to Aksyon Eden? May 26 ano to oras Aksyon Eden? Basta ang na-interview na to Action Rex dito sa bayan sang court to ni. Hapon to sila nagsulod. Hapon? Oo. Nga hapon na nadang sudlanay kung away man na iya oras no? Ha? Wala man di oras Away man oras? Pwede man lang Wala, kagahon pag gusto ka. magsulod? Oo. Pag gusto ka kung alas ano ka di masulod ka, alas ano ka man mag- Open man na daya, no? Oo, depende sa imo, luyag Hindi kay ginayohuman talang ni kay natribukaw ning balita. Actually kagabi astas kay nasa ngaga natribukaw na ni. Pero tiyang problema kay hindi man mahagilap ang concern. Ang subject gidblas ang hold up o hold up me o nano nga bagay dira, no? Ang mayor based man sa aligasyon sang konsehal niya, no? Amo man lang ng information asto sa kapulisan daw wala pa daw galungo-lungo pang ulo sang mga pulis sa area sang station 2. Dira ginatabuan sa area sang station 2 mo ining motel na magtawag man Aksyon Eden man lodging house. Dali lang kay balikan ta si Aksyon Eden lodging Aksyon Eden? Dinto? Daligid lang. Daw na dula siya. Siling ni Alex Montesa. Liya ba? Sigin pa overhaul yato ang salakyan ni konsehal. Gani man. Nga way may baluan kundi ng salakyan. Sang konsehal nga nagpadulong sa area. Kung din itong indala, di na natong salakyan ni konsehal. Kay, wag actually sa makuha ng information, pero positive ang balita nga ina based sa deklarasyon sang sining motel, Aksyon Eden. Amo to Action Rex. Basta, basketball court. Basketball court, kung ano nga basket na dati, kamo lang dang ibalo, Kay daway managa pa komersal yang court nga ina mo. Ang konsehal way gid ka sa makuha. Way ta kay balo sa pulis kung na record ini nga klase sang
ginhimo sa iya kung nagpa-record siya. Ting alkalde second story man ang nabaton sini baseman sa panaysayon sang konsyal. Gani. Oo. Ambot ni Aksyon Rex, ano nilaktan na? Ambot ko nga, ambot ni Aksyon Eric, magbanwaning taratapan sa aton sa kapulisan. I-check na karon si Aksyon Eric kung may record sa area nga ina. Yes. Amo ginang pamangkot amo ginang pamangkot una ginang pamangkot Aksyon Rex kiti sila laban ni makabulig, sila laban ni maistoryahanay. Gani. Pero lalaki gid man siya. Ha? Lalaki? Lalaki Okay. Sige. Okay ano ma? Paano maka-aksyon ang pulis tanabi kung mayara gid man sang natabuan? Ay hugid. Sige. Okay na? Okay na. Good Okay Pagitagikan sa Kapitolyo Provincial, Aksyon Ideragoso. Una sa Balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time la 1:05 ng atunura. Salamat gid sa report ni Aksyon de Naboso sa Kapitolyo Provincial. Ang ining balita, builog nga ginadulong sa inyo sa kalwan sang life extension na vitamin D3. Kanwa sa Bacolod City Police Office, ini may kangtanan sa pagkapatay sang Gracia Group leader nakabulig kuno sang pagpanubos sang supply sang droga diri sa syudad suno sa tagpamuno sang City Drug Enforcement Unit. Yaring kaundan sang balita ni Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon Eric. Yes, Aksyon Rex. Yung imo nga huni subong. Ayun di purma. Yes, Aksyon Rex. Ate, good. You know that, Aksyon Rex. Ate, okay. Okay. Lagi ka na. Ayun di purma. Ara? Ate, good. Amo nang ara, no? Dali na lang, no? Dapila lang kadlaw atong lakaro, no? Ara na gina sa Aksyon Rex, no? Amo na da ang tirada, no? Ang balita parte sa konsihal. Oo, te. Ano ko, no? Ang Bago City. Oo. Ate, masyado ka klaro, Aksyon Rex, klaro? Klaro, gid klaro, no? Klaro nga may natabo? May natabo, gid Aksyon Rex, Ari ang aton nga nakuha nga information sa aton nga reliable source. Reliable source, Aksyon Rex. Especially ngon masaligan ini nga source. Sa pulis, Sa pulis, in other words. Ano kuno aw? Ang incident ni Aksyon Rex natabo ini sang Mayo 26, alas 4 sang hapon. Natabo ang ining insidente, naghaling gid actually ang insidente dira sa may Starbucks nga kapihan no? Dira sa Lacson si konsihal ka pulo pangapin isang Mayo 26 sang hapon, mga alas 4. May duha ka tawo Aksyon Rex nga nag-abot. Kag siguro may arat ga pag-inistoryan ay sa tunga sa sining konsihal kag sa sining isa sa duha ka tawo nga nagpalapit sa iya nga nagapulo pangapit dira si konsihal. Mation-tion Aksyon Rex gin siguro ang paghangop sa aton nga informante nga siguro kilalahay si konsihal kag ang ining lalaki, ang ining isa sa duha ka lalaki Aksyon Rex, no? Tawgon talaga siya nga si alias June.
Okay. Amo ning lalaki nga istorya ni councilor. Di siguro posible reading between the lines statements sa aton informant nga siguro ba si maging istorya ining si alias John sa kay konsehal nga siguro ba takabalo ba siya nga Bulig etc. So in short naglakat ini sila nga tatlo Aksyon Rex sakay sa isa ka Mitsubishi Mirage model 2016 sa lakyan bali Ang auto. ni konsehal Aksyon Rex. Sa ila sini nga pagsakay Buha mo sa auto muli. ang ako niya kwanto yan no kwanto yan ng Mitsubishi. hindi to yan Ay, Mitsubishi. hindi to Mitsubishi. Kwanto yan? Hammer. Hammer, no? Hammer, no? Para sa salakyan ni Vice Governor Jeffrey Ferrer, no? Hammer, no? So, in short, sakay ni sila katatlo, kag siguro sa wala guro ginexpectar ni konsehal, ang isa sa duwa Aksyon Rex nagtaya sa iya sang ice pick, bali sa likod. Amo ni ang nagtaya siya sa ice pick, kag allege nagdeklarar nga hold up. Siguro ang pinaka-safe para sa sining duha nga ginaligar nag-hold up kay konsehal amo ang isa ka lodging house malapit man sa area sa police station number 2 Aksyon Rex. Dito nagsulod ang ining salakyan ni councilor kaga dito natabo ang pag-hold up Aksyon Rex. Ginkuha ang cellphone ni konsehal, ginkuha ang wallet ni konsehal, dala ang kwarta nga cash ka 7,000 pesos. Worst kay gindala pa Aksyon Rex ang salakyan ni konsehal nga mo ni karon ang subject sa operation sa katon sini kapolisan. Kag actually ini nga report Aksyon Rex officially ginpablatter ini karon gid lamang ngadlaw sa police station Karon number lang 2. galing nga adlaw ni gin official blatter. Yes, okay. Nakibot man gani ang aton informant nga karon lang adlaw gin report ni konsehal nga dapat kung tani Sa itong pagkatabo. sa pagkatabo tani dito mismo gin report sa Tiprano pa basi ko nakahimo pa sa follow-up operation ng police Correct. carton because nagapati Aksyon Rex sa aton informant ka posible kilala gid ya ni konsehal ang ining alias June nga mo ini ang isa sa mga upodya nga sakay sa salakyan niya Aksyon Rex sa matabo ang ginaligar nga pag-hold up sa biktima. Hindi na tong slakyan to. Amo na karon ang subject sa patigayon karon nga follow-up operation sang police station number 2 right after nga gipablatter ini officially sang biktima sa station number 2 Aksyon Rex. So, ang isa diri sa ato magkuhaan karon statement kay medyo alang-alang pa sa dagayog isa sa aton nga sa niya Aksyon Rex dugay-dugay lang kay ginahimo pa kami nga follow-up. Pero patiwa ko diri karon nga makuha ang statement ni Police Captain Pindon, no? John Paul Pindon, ang hepe sa station number 2 kay subong may ara sila ginahimo nga follow-up operation kag of course sa kooperasyon sa sining konsyal nga biktima sa hold up kay man Aksyon Rex ara nakasalalay ang pagsolbar sang sining nga kaso kay Kooperar si councilor para sigurado nga ma-solve na isang pulis na disbakulod. Oo, kamalatak parang suspect Oo, Kaya kapag ang polis ka kilala, yan ni konsyal, kasi si konsyal hindi matulog upo, dali-dali mo. Oo. Kung hindi niya kilala ang Kung tao, di niya kilala. na istorya, ang isa sa duha to nga istorya yan. Alang-alang nga dalon lang to sa puguson to sa damo na nga problema yan. Lain man nga kay mo yung maultap sa tubaga, Kapihan? sa kapihan. Oo. Tayaan mo na si konsyal, ay expected, lain naman ang istorya, titamo na pangapita. Meaning kilala to ni konsyal Goro to. Posible kilala yun ni si alias John, amo nang nagawa ng ngalan mong alias John Aksyon Rex. Alias John? Oo, Ang kakilala. si konsyal kung sino si alias John? Ambot lang, Aksyon Rex. Sa mo nagkaroon karon nga i-try tagid nga makontak karon balikan ang hepe sa station number 2 kung ano na ang progress ng ila sini nga follow up right after nga pablatter ini karon nga adlaw si konsehal sang Bago City. Pero tisiling ni sila sa ato mga otoridad kay inang istorya nga di na mabagatag pa sa statement. Dati ko nakapalo up kung naka-report kila yon si konsehal, may posible nga patakpan ni ang suspect iti mapos mo lang ni kanang kapate pulis ka kilala gid ni konsehal ng hold up siya mo. Kati hindi man to siya mag-upod kung hindi kilala atong isa sa duha ka mga persona Aksyon Rex. Sa man karon ang subject sa ginahimo nga follow-up operation sang atong sini nga kapulisan Aksyon Rex. Kali kiti may delay ng report ni konsehal siguro pila na duha na kadlaw hasta subong.
Sa 26 pa Gani man kay kung purely nga ginkuha ni kag ginhold up siya nagpa-record na tanin siya mo sa tong pagkatabo gid bla. Balik ka tsuri masang kilala ko mga istorya da kay nasa station number 2 nya basi kunara pa sa state of shock bala si konsyal bla. Normal actually may pamilya na ganin siya. State of shock basi ko nakulbaan man may takabalo sa sitwasyon. Nakulbaan man siya. Oo nga karon siya nga adlaw nagpa-blatter Councilor sa syudad ni. Amo gani na no pero sa iya blay nga bahin bla basi ko na shock siya na trauma pa siya o basi nakulbaan siya nga wala siya ka report right after nga natabo atong alleged nga pag hold up sa Aksyon no pero ito kita karon kung ano ang commitment ni Police Captain Paul Vincent Pindon ang hepe sang station number 2 kung bala ginapalo up nila ini nga kaso makatublag man ni sa peace and order sang syudad naton diri. Uy, amag po yung official pa sang isa ka syudad no ang ato man di nga concern kung matuod ang aligasyon sang sining konsyal di dapat kini man dapat atong duha to no nga mo ang naghimo sang krimen Aksyon no kati kabudlay man nga amo na natabo kay konsyal di matagaan hustisya bla di ko ng pulis tayo magiho ginaya kon ang complainant mag-cooperate lang sa Hosto Aksyon para magasig man ang recovery sa tong kundi sa mag-cooperate something may lain nga kuning purpose na daguro depende na sa kay konsyal depende na siya kooperasyon sa pulis o hindi kahit yung pulis nato niya maningwa man nga masulbar ang kaso pero on the other hand sa part sa complainant kung hindi siya mag-cooperate way man na mahimo ato sa Aksyon sa kapulisan but tiyan mo na siling sang atong kapulisan sa station number 2 kay nga propamangkot naton nga siya kung mag-cooperate sa konsyal dako ang posibilidad nga masulbar ang ini nga kaso Aksyon Rex Peregrino Cantong no? Ayos ate ang parte naguro sa napatay itong karunan na naguro kaya simpo mo lang alam na di gani buwas sa BBB di gani sa Domingo di sa Domingo sa Sabado pala gani buwas kaya ato pa lang niya sige simpo mo lang ayos okay na sige te ito na sa dason lang semana good wala lang namin kado ka namin sa atong tinig no pagabot sang Lunes so may chance na nagkikita no kag Martes pagid Martes hasta na nasa Biyernes no pagko Sabado mga abot nga wala pati wala chance no Sige. Report kika sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon. Aksyon, Eric Magbalod report sa Bacolod. Aksyon, Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Officially na karon nga adlaw na blatter na sa area sang Station 2 ining kaso nga pagdala sa konsehal o kung pagkuha, pag-hold up sa konsehal sang isa ka lugar, no? Syudad sang Bago, parang mahisayran nyo blang. Syudad sang Bago, ito yung konsehal ninyo daho. Isa dra ka konsehal nyo na biktima sang ginaligar robbery hold up. Pero tiyara naman sa mga kapulisan tao, officially today, karon nga adlaw ginpa-record na ining kaso, no? Sa mga ka-aksyon ta, pwede makabulig sa constipation niyo, ginatanay ta sa inyo, muna siyang mother of all diseases, no? Evergreen Herbal Capsule. Wala ka nang hanapin pa. Kahit tanan mo ginabat siya, buligan niya. Pamati ang namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalak na Minsay nga may dala paglaong kag kasanat Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton
Kadtuan tanay nga balita ni Aksyon Roger Gotebo sa siyudad sang Cadiz kay mangisayod tatuanay sa norte nga bahin sang aton sining probinsya. Ini may kang tanan sa vaccination sa COVID-19 ho. Temporaryo anay nga ginuntat way na guro to sang sang vaccination sa Cadiz kay ginpauntat kuno anay. Kay ginahulat-hulat pa nila ang pag-abot sang masunod nga batch, no? Aton hibaloon na kay Aksyon Roger Gotib angot sa sining balita. Yari ang report ni Aksyon Roger Gotib sa siyudad sang Cadiz. Aksyon Roger. Aksyon Rex, temporaryo anay nga nag-untat ang vaccination sa COVID-19 diri sa may siyudad sa Cadiz matapos nga nagapaabot pa karon sang bag-ong alokasyon sa bakuna halin sa gobyerno nasyonal ang siyudad sa Cadiz. Ini ang text message nga ipalambot sa ato ni Dr. Maria Victoria Ibanez. Ato yung kuntani nato nga mag-interview sa iya kag magkuha man sang data kay kadamo sa nagapalamangkot. Di nag-Zoom meeting sila karon. Nagasuro sa iya nga nag-stop sa itong Martes matapos nga ang nabiling nga location sa AstraZeneca ang 150 na para intended ko tanay sa senior citizen na ipaubos na lamang sa mga iban nga nag-volunteer nga hindi iya mga senior citizen tungod nga yadto nga vaccine ang maga-expire sa palabuton nga masunod nga bulan. Sunod sa kay Dr. Maria Victoria Ibanez nga mag-resume ang vaccination sa duwa ka mga area. Una diri sa may Cadiz Arena, sa diin may isa ka area sa vaccination nga kung madamo na gid ang mag-aabot nga lokasyon sa bakuna, magabutang man sila sa may Cadiz District Hospital. Wala man makapagwas ang data ang amon diri nga IATF kag ang Health Office sa karon kung bala mga pila na ang nakangkon sang bakuna sa sining COVID-19 nga mga tawo o kon personalidad dire sa may siyudad sang Cadiz kay gina ang aton pa Aksyon Rex nga usisaon. So ini nga aton sini nga mga report direkta dire sa may siyudad sang Cadiz una sa balita una sa Aksyon. Ini sa Aksyon Roger Gutib report sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Roger Gotib balita gikan sa siyudad sang Cadiz sa iluwantang area sang banwa sang Valladolid. May warrant of arrest isa ka 49 anyos niyo nga sikop sa aton sining kapulisan pagi sa warrant of arrest dira sa banwa sang Valladolid, no, sa kasong frustrated murder. Yaring kaundan sang report ni Aksyon Percival Villamor. Aksyon Pers. Station nagkandak sang manhunt Charlie operation mga alas 10:30 sang aga kahapon dito sa may Purok Proper Barangay Mabini, Valladolid, Negros Occidental. Ini ang operasyon kag ginserban asang warrant of arrest ang aton kapulisan sa pagpamuno ni Police Major Wilfredo Binoman, Chief of Police sang Valladolid PNP kag upod man ang aton diri ang alert team kag ang warrant section division kag ginserbihan sang warrant of arrest ang isa ka persona nga ginkilala sa kay Danny Caballero Ipit, no? Danny Caballero Ipit, 49 anyos, kaga pumuloyo sang barangay Mabini, Valladolid, Negros Occidental. Sa ini nga warrant of arrest ginserve sa iya nga may warrant of arrest na may criminal case number 21-0012 nga inisya sa relation sang Article 248 asang RPC kag inisya nga warrant of arrest may ari inisya nga bill recommended action Eric nga 200,000 ka pesos. Ang warrant of arrest nga ginserve sa iya may kaso ini nga frustrated murder action Rex. No, karon ini ang suspetsado ara karon sa custodial sang Valladolid PNP kag nagaulat sang bill makabayad sang iya nga bill
recommended para naman sa iya temporaryo nga kahiluayan. Report na gikan diri sa Valladolid PNP ang inyo ka-aksyon, aksyon personal. May more una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon, radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na ito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi.
kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag ding kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kagkaroon, balikan natin ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Alang-alang na ta sa tiyempo, diri sa aton sining pagpangalagad. By the way, sa Lunes, May 31, officially mag-launch kita sa aton sining taya broadcast tupod ang Aksyon Radio Iloilo sa later part sa aton sining programa. Bantayan na. Diri sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Banat Bulig. Salamat gid sa inyo sining pagpakigupod. Standby na sa This Is My Life. Igasunod na sa dinig lamang madugay pod kay Aksyon ang Defensor. Ako naman ang inyo si Aksyon sa kahanginan Aksyon Rex Kantong mayong hapon. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. That's the way of a Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon